give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Hello, abyan mayang aga dira sa imo kag welcome sa aton nga palatuntunan ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ini nga aton nga programa ginapatuhoy naton sa mga kabyanan dira sa hinubaan, sa kaliling kawayan, sa gilungan kawayan, sa mulubulo kawayan. Ini tanan sa Negros Occidental kag dira sa Cabancalan City, sa Kamingawan, Cabancalan City, dira sa Daan Banwa, sa Tapi, sa Bantayan B, Cabancalan City. Nagapasalamat man kita nga dira sa Sipalay City, sa San Jose Sipalay, aton ini mabatian pinaagi sa istasyonan sang radyo sang Binolig Fellowship Baptist Church. Excuse me, karon sa aton nga pagtumalandong sining pulong sa Ginoo kay nagahambal man kita sang burnout. Ano ang kaangtanan ni Ginoong Hesus, ang kailabtanan ni Ginoong Hesus kung ang mga tumuluo niya naga-eksperyensya sang burnout. Kana ay nang burnout abyan ng tuman nga kapoy, kaluya, kag nga ang pagkawala sang paglaom kag kasiguruhan. May mga kahadlok ang isa ka tawo nga naga-eksperyensya sang burnout. Diri sa Hebrehanon Kapitulo 4 sugod sa bersikulo 14, 15 kag 16 aton mabasa ini nga bahin sa balang kasulatan nagasiling, "Nyan kay kita may dako nga pinakamataas nga saserdote nga nakalatas sa mga langit, si Jesus ang anak sang Dios. Ikunon ta ang aton kapagtuan." 15, kay wala kita sing isa ka pinakamataas nga saserdote nga hindi matandog sa aton mga kaluyahon, kundi isa nga nasulay sa tanan nga bagay kaangay naton apang wala nagapakasalam. Nyan magpalapit kita nga may pagsalig sa trono sang bugay, agod nga makabaton kita sing kaluoy kag makaagom sing bugay sa pagbulig sa aton sa tion sang kinahanglan. Kabayang Ginoo, magapakamayo sining abayin sa balang kasulatan nga aton ginbasa, magapangamuyo anay kita. Diyos nga bala na may namon, salamat sini nga kay giyuna naman sa liwat nga kami makatuon sang imo balaan nga pulong. Ikaw maghatag sa amon sang paghamo, ihibalo kag kaalam. Pagbisan pa kusog agod nga matuma namon ang mga sugo, mga palatukuran nga dapat kag kinahanglan nga buhaton sang imo mga kanakan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, Amen. Ang title sining aton nga minsay abyan amo ini, Jesus and burnout. No, sa aton nga kabuhi may ara kaluyahon kita nga masugata sa aton nga pagluntad, pag-exist kag pangabuhi. Ano ang ginhambal diri sang writer sang Hebrews nanungod sining aton nga manluluwas aton Ginoo, kag sa sining nga bahin sang balang kasulatan gitawag siya nga the great high priest. Si Ginoong Hesus hindi lang siya priest. Si Ginoong Hesus hindi lang siya high priest. Si Ginoong Hesus great high priest. Nga matawag si Ginoong Hesus nga priest nga halin man siya sa tribo ni Juda kung imo usisaon ang Mateo Kapitulo 1. Jesus Christ
came into this world through the tribe of Judah. Dira sa tribo ni Juda ginakuha ang mga hari. Sugod dira sa kay Haring David, padulong sa katapusan nga hari nga nag-exist dira sa Old Testament, pulos sila tanan sa nagalin pinaagi sa tribo ni Juda. Ini bala ang mga pari ginakuha ni sa tribo ni Levi dito sa kay Aaron, amo ang una nga pari. Kag kun gamito naton ang standard nga ginagamit sa Old Testament sa pagpili sa mga hari, hindi angay, hindi takos nga si Ginoong Hesus mahimo nga pari. Kaysa tribo man siya ni Juda. Pero kay siling sang Hebrehanon sa gihapon, ang order nga sa diin si Ginoong Hesus makaangkon sang titulo nga Great High Priest, amo ang order ni Melchizedek. Sino si Melchizedek? Isa siya ka pari, kag hari sa Salem. Wala may baluan kundi gid siya naghalin sa iya bala nga ginatawag naton pagluntad. Wala gin mention. Kag wala man gin mention sa balang kasulatan kung saan o siya napatay. Dira gin illustrate abyan ang eternality sang pagkapari ni Ginoong Hesus. Sa order siya ni Melchizedek. Kaangay nga si Melchizedek, wala ma-mention nga napatay si Ginoong Hesus, although nga siya napatay, wala na gid siya napatay sa tapos na siya napanaw. In fact, siling sang versikulo 14, siya nakalatas sa kalangitan. Kay dira sa kalangitan nag-exist ang mga evil spirits and demons. Pero ini ginlatas, atubang ni Ginoong Hesus kag naglingkod siya sa tuo nga bahig sa trono sa Amay. Inablang phrase nga nagasiling nga si Ginoong Hesus nagapungko, nagalingkod sa tuo nga bahin sa trono sa Amay. Dira ang iyang buluhaton or ministry of intercession. Kay siya amo ang nagapatunga. First Timothy chapter 2 verse 5, there is one God and one mediator between God and men, the man Christ Jesus. Ara siya mediator. Si Ginoong Hesus advocate, 1 John 2:2. Siya nagatabang, nagadefensa sa mga Kristohanon nga makasala. Siya man aton hindi lamang mediator, hindi lamang advocate, siya man ang aton intercessor. Amo ini ang kahulugan sang phrase nga he sits on the right hand of the throne of God. Busa angayan dapat nga magsalig, magpalapit kita sa iya tungod kay siya amo ang great high priest. Kag ginambal man diri siya siling sa balang kasulatan, he is the Son of God. Iniblang aton pagka anak sang Dios. Kung aton usisaon ang aton maragtas, ang aton eksperyensya, ang aton history. We were children of God by virtue of creation dito sa kay Adam. But we became children of the devil by virtue of rebellion and disobedience. Now you and I can become children of God because of redemption. But as many as receive Him, to them gave He the power to become the sons or children of God, even to them that believe on His name. Now, nahimo kita nga mga anak sang Dios sa 1:12 kung kita magtuo sa the only begotten Son of God, nga mo si Ginoong Hesus. Magsiling gani nga the only begotten Son of God,
ang kabuhi ni Ginoong Hesus subong nga Dios, pareho man sang kabuhi sa Amay. Amoy na abyan nga tungod kay ang Father is eternal. Paano siya nga mangin eternal nga Father kung wala siya eternal nga Son? Hindi bala? Ang iya titulo subong Father nagakinahanglan nga may Son. Tikay siya eternal nga Father, busa ang iya nga anak kinahanglan nga eternal man. Akwa nimo abyan. Ini nagapamatuod sang pagka-Diyos man ni Ginoong Hesus. Ang pagtuo sa mga Kristohanon nga matuod, ang pagtudlo sang balaan nga kasulatan, hindi gani nga si Hesus Diyos kag tao, kay duwa ka personalities. Hindi man gani nga si Ginoong Hesus tao nga ginsudlan sang Dios, kay kita umumana nga mga Kristohanon. Hindi man gani nga si Ginoong Hesus isa ka superman tungod kay nagaupod sa iya ang Dios. Ang husto nga pag-describe sa kay Ginoong Hesus nga siya God hyphen man, the God man. Hindi siya God in man, hindi siya God with man or man with God or God in man, kundi si Ginoong Hesus God man. Tungod kay siya eternal Son of God. Amoy ni ang aton great high priest. Ano man ang himo ni Ginoong Hesus? Ano ang iya mga inagihan? Siling sa balaan kasulatan aton ginbasa kay na, He was tempted in all points as we are, and yet without sin. Kita na tintar kag ako nagatuo, may bahin sa aton kabuhi nga kita nahulog sa pagpakasala. Ako nagatuo nga taas ang standard sang Ginoo para sa mga alagad sang Dios. Amo ini ang ang Ginoo nagsaad nagpromisa nga pasaylo niya kita sa aton nga mga sala. Pero wala siya nagpromisa nga luwason niya kita, himuon niya kita nga free from the consequences of our sins. Amoy na ang pagtudlo sa balaan kasulatan. May konsekwensya gid man ang mga sala sang mga Kristohanon, ilabi na gid sa mga alagad sang Dios. Now, si Ginoong Hesus pintal siya sa tanan nga aspeto sang kabuhi. Sa power, Matthew chapter 4 and Luke 4. Posisyon, sa gihapon dira man sa Matthew 4 and Luke 4. Gintintar sa materialism, si Ginoong Hesus gintintar man sa sina, pero wala siya mahulog sa pagka-materialistic. Sa mga babae, kay sila man diri, in all points like as we are. Pero si Ginoong Hesus wala mahulog sa pagpakasala. Tungod kay siya nagsulob sang unod kag dugo, makahangop siya by experience gid kung paano ang tao makasugata kag makadaog sang tentasyon. Amoy ni ang rare, nakapa-unique sa aton nga manluluwas, kay siya wala gidya sang sala. Now, kung ikaw kag ako nag-experience sa mga kaluyahon o burnout, siling sa balaan kasulatan, si Ginoong Hesus nakahangop. Si Ginoong Hesus makabulig. Paano siya karon magbulig? Magabulig siya pinaagi sa paghatag sa aton sang mga espirituhanon nga mga pagpakamaayo. Siling diri nagahambal sa balaan kasulatan sa bersikulo 16, niyan magpalapit kita nga may pagsalig sa trono sang bugay, agod nga makabaton kita sing kaluoy
kag makaagom sing bugay sa pagbulig sa aton sa tion sang kinahanglan. Palapit kita sa trono sang bugay. Diin ang trono sang bugay. Abyan, sa panahon nga ikaw nagaampo, nagapangamuyo, amoy na dira ang tungtunganan sang tiil sang aton Ginoo kag great high priest, makapalapit kita sa iya. So hindi ka mo magsilinga kung dito gani sa prayer mountain dito lang ang aton Ginoo, sabton gid sa Ginoo ang aton pangamuyo. Ang iba nagahimo sa mga gruto kay dito lang kuno ang Ginoo magasugata sang mga kinahanglanon kag magasabat sang pangamuyo. Bisan din ki ikaw abyan, pwede ikaw makapangamuyo kag ina nga lugar sa din ikaw nagapangamuyo, amoy na ang footstool sa ginatawag throne of grace. Nami no? Throne of grace. Ang trono sang reyna sang Inglaterra for 70 years. Pagapungkuan naman sang iya nga bata nga si King Charles III. Trono ina sang gahom, political power, royal power. Pero abyan, ang trono nga aton palapitan sa panahon nga ikaw kag ako nagaampo, trono ina sang bugay. Ano ang iya nga i-distribute o kung ihatag? Silindre, kaluoy. Ang Ginoo hindi siya magahukom, dira gid sa sina nga panahon nga ikaw makasala, tagaan niya pa ka liway, tagaan pa ka chance nga makahinulsol. So punggan niya ang silot amoy ng kaluoy. Hindi man ikaw takos kag angay nga magabaton sang bugay o kung grasya, pero kung hatagan niya ikaw, amoy na ang grasya. Kung sa imo lang nga nagadalagan ikaw sa imo kaugalingon kusog, gahom, ihibalo kaalam, ginatawag nila ina nga race. Pero kung ikaw nagahimo sa buluhaton sang Dios, nagakabuhi kaupod sa Ginoo, sa balaan nga espiritu, ginatawag nila ina nga grace. Muna nabasahan ko sometime ago. If you are running alone, that's race. If you are running with God, that's grace. So, matuod din na abyan, no? Sa aton na pagpangabuhi sa sininga kalibutan, sa panahon nga may burnout, palapit kita sa Ginoo. Kay bugana, dagaya, ang iya nga kaluoy, kag ang iya nga bugay o kon grace. Anytime, sa panahon nga imo ginakinahanglan na atagan niya ikaw sang kaluoy o kon sang bugay, ang Ginoo makasugata sang ginakinahanglan nimo nga kusog, ginakinahanglan nimo nga gahom, ihibalo o kon kaalam, agod nga magkabuhi ikaw nga madinaugon batok sa burnout. Kay kita may mga weariness in life, may weakness in life, and we are bent or we have the tendency, the inclination to do wickedness. But God in Christ can help us through the burnout, through our weariness, weakness, and away from wickedness. Lord, salamat sa imo balag nga pulong. Sufisyente o Dios ang imo nga bugay kag kaluoy, agod nga kami maka-overcome, makadaog sang kapoy, sang burnout, bisan pa sa mga discouragements sa amon nga kabuhi. Pakamayo ay ning adlaw, Diyos, ang ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Abyan, salamat gid sa inyo nga pagsunod sining aton nga programa, ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast.
Ako si Pastor Ipafrasacar, nag-greet sa kay Pastor Dimi Inchero, bisan pa sa kay Ria Tapdoro, kay ina nakita na kon si Pastor Edgar Garvillo. Ang Diyos magapakamaayo sa aton tanan, kag dira pagali sa kay Sosi Novero. God bless us all and thank you. Greater love is known, my greater love is shown, and when one lays his life down for a friend, my Jesus died for me when I was his enemy. A love like this I cannot comprehend. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Tell me you love me.